Live sa siniga palatuntunan, Police Major Sherwin Fernandez, ang hepe sang Murcia PNP. Major Fernandez, sir, mayong gabi si Action Marlon, dari sa Action Radyo Bacolod. Yes, sir. Good evening. Salamat gid sa tiyempo sa naging check ko di kay silingko na nuning krimen nga nagluntad. Subo man ni ang natabo sa OFW ho. Ginbuno, Yes, sir. patay gid ni Sir Fernandez. Kagang nagbuno, sila live-in partner yaman lang. Anong investigation no, sir? Yes, sir, no. Ining biktima, unfortunately, ginbawian gini sa sang iyang kabuhi Mhm. sa ospital kagina, no. Kaya diretso ini siya sa Bacolod. Mhm. So, kagina siyang aga, around 10, ang incident natabo, no. Sa tingin na buno sang suspect ining biktima gamit ang isa ka screwdriver. Screwdriver. Yes, sir. Okay. Diyan kini sir nga lugar tabo ang insidente. Bali natabo ining insidente, no. Dito sa Hacienda Pass, Barangay Canandog, sa Murcia. Mhm. Okay. If you may, sir, kung may ara ka dara ngalan sang victim kag sang live-in partner niya. Yes, sir, ang aton biktima, ginayala na naton kay Maria Aquilin de la Cruz, 32 years old, no, kag may partner sa OFW, kag resident man sa Hacienda Pass. Ang aton nga suspect amo si Gerald Piñaquil, no, 39 years old, kag resident man sa dito nga lugar. Mhm. Paano sir natabo ang krimen man? Diin niya natabo ang insidente, sir? Sa sunod mismo sa balay nila? Yes, sir, actually natabo ining insidente sa sulod sa ginangabanay. Mhm. Okay, sa aton niya pag-imbestiga, kagapon may ari na silang away-away, Mhm. pagpuli kagina sang babae, ang napad niya balay buka ng mga gamit, nagmawi ni suspect. Mhm. Tapos naglabot kagina sa galiwat ang ilang pag binahisay kaginang away hasta natabo na to incident. Aha. Per mingini sila gaaway bangod sa Suno sa impormasyon nga aton na baton, pangimon ining suspitsado. mhm. Gapangimon kag OFW ang victim nga babaye. Ang report kada baton ta medyo manogbalik pa ni sa kontari abroad. Yes, sir. Suno sa iyang nanay, no, ining mama nagbalik pa kuntani ini sa may abroad sa dason nga simana. Mhm. Okay. Ang krimen natabo mga alas 8 kag inasang aga. Nadakpan ni ang live-in partner? Yes, sir. Nadakpan ini ng living partner, no, sa aton nga course of operation, bulik man sa mga ito, pamilya sa biktima, kag pamilya man sa suspetsado, no. Aha. Layon na nagawa sa iyang panaguan sa katubuan, no, kag inasang hapon, Mhm. at igayon ang iyang pagka-aresto. Mhm. Abot sa lingon nga pagkatapos ang krimen nalagyo siya kag nanago siya sa katubuhan. Yes, sir. Ang katubuhan sir dira man sa area malapit mala sa eksena sa insidente. Yes, sir. Kay ining area, actually, more or less 18 kilometers ini sa away sa ating police station. Mhm. Kag palibot sining area, tubuhan naman dito. Oho. Pero ti man naging gamit sir nga nga hinganiba no, screwdriver. Yes, sir. Kag kagina na-recover man nato nini sa suspitsado. Mhm. Kag suno sa tatay sang suspitsado, kagina sang aga, Mhm. nangita pa ni sa sang grinder, kag ginbae din ni screwdriver. Uy. Ginbaid yabot sa lingon matuyo gid sa gali. May tuyo dit, sir. Okay. Di nang igo sang victim sir. Suno sa aton nga investigador, pagkadto kagina sa ospital, sa iya man impormasyon nga na-gather, Mhm. ang digo sa biktima sa nadugan nga parte sa nga lawas, Uy. yakin. Mhm. Mhm. Ang live-in partner nga dadakpan Gerald Peñafiel, anong trabaho sa sir? Suno sa impormasyon man ni aton na bato, no,
sa atong pag-imbestiga. Aha. Isa ini siya ka sentensyador sa mga bulangan. Okay. Sentensyador sa Bulangan. Kag may, although nga hindi pa sila kasado, mag-live-in ba lang sila, may Yes, kabataan na sila, sir, sa investigation. May kabataan sila. Yes sir, sunod man ni sa nanay isang biktima, Aha. mayara sila isa ka bata. Mga pila pangidaron sa bata, na-check nyo kung ano. Sunod sa iyang nanay sir, isa ka minor de edad, 11 years old. Pila, sir? 11 years old. 11 years old. Okay. Oh, tadak pa ang suspect, tadak pa na pasakaan kita sa kaso. Ano kaso posible, sir? Yes, ang ato ni pasaka nga kaso siya most probably murder, contempt of murder. Okay. Sige. Sir, Police Major Sherwin Fernandez, ang aton pasalamatan, sir, nga nadakpan dere ang naghimo sang krimen kay para matagaan man ni sa hustisya, no, ang kamatayon sa biktima. Police Major Fernandez, sir, thank you good sir sa information, sir, kag mayong gabi. Yes sir, mayang gabi. Action Firing Line.